Mga punong barangay sa Distrito Sanglapas ginkondena ang pagpangdakop sa traffic enforcers ang barangay patrol car. City Councilor Jojo Havellana ginpahanumdom ang kortesiya sa dalan. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagpagwa sang condemnation letter bato kay PSTMO Head Jack Conlu ang Association of Barangay Captains sa Distrito Sanglapas. Ila ginakondena ang pagdakop sang traffic auxiliary sang barangay tanod nga nagamaneho sang barangay patrol car sang nabitasan lapaz sang tinalikdan nga semana. Wala sang plaka kag rehistro ang nasambit nga barangay patrol car apang suno sa sulat sang ABC Lapaz. May dala nga pasyente ang barangay tanod nga tuyo kuntani dalon sa ospital. Nagpabutsyag naman sang sentimiento si City Councilor Jojo Havellana sa sesyon kahapon. Sa iya privilege speech, ginpahayag sang konsehal nga kuntani hatagan man sang konsiderasyon ang mga nagabiyahe ilabi na kun may emerhensya. Iya man ginaduso nga dapat ipahanumdum sa mga enforcers ang nagakaigo nga kortesiya sa dalan. Ito nga ako niya, hindi ito ya para kay project, hindi para ito ya sa enforcement. The way mag-treat siya sa aton mga barangay officials. So, biskin sino nga consular makadeliver na isang privilege speech. Na ang nag-bother to gamay, nag-diferensya, na misinterpret sang iban. Suno kay Conlo ginapa-imbestigahan na sini ang natabo nga insidente. Part lang ini sa aton trabaho, no? Amo gini basta nag-obra kita, and at the same time part man niya sa aton obligasyon sa atong mga kapitan para maproteksyonan man nila ang mga personnel kag resources nila sa within sa ilang area. Nagpatigayon na sang consultative meeting ang Committee on Transportation upod ang ABC Lapaz chapter kag mga konsehal kaina sang aga. Luyag sang kapitanes nga papanaugan sang disciplinary action ng arogante nga traffic auxiliary. Apang suno sa PSTMO, hulaton pa ang mangin desisyon sang technical working group nga gintukod para imbestigahan ang natabo. Igapatawag naman sang komitiba sa masunod nga semana ang head sang General Services Office agud mausisa ang status sa mga barangay patrol kag lantawon kun rehistrado ang mga ini. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.